Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani
kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo, ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwedeng ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas, ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang. Kamustang tikang sang panahon, habagat gyapon ang nagaapekto sa Luzon. Ang forecast naton, ang Western Visayas, lakip ang Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sang magalumon nga langit, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang kabagat kag localized thunderstorms. Mahinay, tubtub kasarangan nga huyop sang hangin, gikan nabagatnan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon, may kasarangan tubtub may pagmulumadlos nga pagbalod. Suno sa Pag-asa, daw maayad-ayad gawa ang panahon sa sini nga adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Kay Dines Richard Tibor Ruma, good morning. Morning kuno kay Boss Yalito Baba Hendre Kagjuan Samura, siling ni Milili Oligo. Si Mario Olvido Aquisa, good morning. Pangapita, monitor dia sa Sindalugway, Barangay Balaring, Silay City. Kay ang ilagay dato Castillo, happy birthday kay Jinky Dialagdon. Star Mayo, Milili Uligo, good morning. Kay Dante Makilan, good morning man. Kay Birds Asa, good morning. Kay Joaquim Bernard Garcia, good morning. Kay Rochelle Evangelista, monitor kami dia, sa Barangay 14, Dawes Upod sa asawa ko. Kay Mr. kag Mrs. da sa Dawes, sa Barangay 14, good morning lang. Dira kay nagpasalamat ang birthday girl karong aga, si Jinky Di Alagdon. Perting preparasyon guro sa Diaged. Kay Ters Birgara Sanso, good morning man. Kay Birds Asaw, happy ko no, nga pag mamati kay Aryin Tiffany Abangan sang Youth Earth Care Organization. Sige. Sa kay Abraham Maharba, good morning man. Nagamonitor sa UK. Sige. Abraham Maharba. Dira kay Ters Birgara Sanso, good morning kuno. Gamonitor sa Moises Padilla. Kay Billy Albay, good morning man. Upod-upod lang kita. Tagsa kaagahon. Kay Philip Bilisa sa Murcia. Kamusta si pare Kinit Mabonda? Kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla. Kay pare Erning Hurilia, gabugtaw na siya. Kay Richard Cagto Tobino sa Barangay 4. Si pareng Istoy Querido, walking Canada para mapagsik ang lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ang pambansang vitamin D3 nga ginasaligan sa mga medical... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow!
Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani, ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop, dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses, pwede makadaog ang isa ka persona sa sininga promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas.
Mag-inom sang 6-8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kagabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports, Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang accident. Report sa Kapitolyo, bago apuet nga Sugar Board member Baldirama, din panawagan sang Vice Gobernador Perer nga mag-resign sa pwesto. Balita Kapitolyo. Detalyo po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Ginpanawagan ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer sa bago lamang gina-appoint nga Sugar Regulatory Administration o kon SRA Acting Board Member Aurelio Gerardo Valderrama Jr. nga mag-resign sa pwesto. Ini matapos may balawaan sa nga vice-gobernador nga may mensahe ini ginapalapta kontra sa iya pila ka adlaw matapos ang iyang appointment. Suno kay Ferrer, lubos niya nga protektahan si Presidente Bongbong Marcos Jr. kon appointment sa SRA ang paghahambalan. Suno kay Ferrer, iya protektahan ang presidente ilabi na sa pagpili sa nga matutuod nga leader para sa kayuhan sa nga industriya sa nga kalamay kag ang matutuod
o kon deserving nga president's appointment. Suno kay Ferrer, si Valderrama ang kilalang kilala nga sumalakdag sang sadto kasumpong ni Marcos sa pagka-presidente nga si Anay Vice President Leni Robredo kag isa sa nga mga persona nga sadto nagapakalain sa kay Marcos sa tiyon sang pagpangampanya. Nagalaom sa Ferrer nga mag-resign si Valderrama para na lamang sa ginatawag nga delikadeza. Ang ka-aksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Henuvoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:04 na. Daw gainit ha, ang sabtanay, Ferrer kag Valderrama. Sino ayan ang mangibabaw? Balantayan. Kay Milagros Morales, good morning. Watching Maaw, upod kay Edgar Morales. Kay Marilo Travilla Catinoy, good morning ha. Kay Ruby Argente de la Luna, good morning. Monitor kami dia. Ni Ruby kag ni Ruby de la Luna. Sige, nagapasalamat si Jinky de Lagdono. Sa katamiyaw sa iya. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, kag Doc Mat Mayo. Noel Amar, Alma Uligon, Christine Manalo. Ang ilalapi. O kung lipi kag MG Season, Mikey Montilla. Pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Good morning. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at sa aton kapulisan. 2 ka persona pumuluyo sa barangay 35 ang ginabdak nagligad nga si Manaoy tubtob karon. Wala pa nakapauli sa ilatag sa kapamilya. Luis Balita. Detalyo po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kay sa Bacolod City Police Office. Pulo kadlaw ang nakaligad matapos ginabdak ang 2 ka mga persona sa barangay 35. Apang tubtob karon, Action Fred, wala pa sa may isa nga nakapauli sila sa pamilya. Ini ang parayag ni Police Major Rames Sarona, hepe sa Police Station number 1 sa interview sa Action Radio.
Aminado Action Francis Sarona nga sila mismo nagalibog man ang ulo kung ano gid ang pinakamadalong motibo kung nga agin abdak. Sa tong Agosto 2 ang gabi, Juniel Villalon, 45 anyos balo, kag upod sini nga si Shemen Rojo, 19 anyos soltero, lunsay pamuno sa Barangay 35, sini siyudad sa Bacolod. Nagahulat ginsad to nga magdalom ang tubig Action Fred sa Purok Anahaw, Daan Bulangan, Barangay 35 ang duha agod kung tali magpamunit sang gulpinan nagpalapit ang 4 ka mga persona. Kagindara si Villalon Kagrumo. Mismo Fred ang upod ni Villalon Kagrumo nga si Michael Mapi ang natingalaman matapos siya nakita nga naistorya pa sa duwa niya kamakopdanan ang 4 ka mga persona kag mation-tion naglakat man ni upod si Villalon Kagrumo. Sa subong action na pilit kami may nakuha nga dugang nga informasyon pero last naman to king katuan naman itong mga CCTV footages diri sa may Boulevard din wala din kami itong may nakuha nga footages din sa mga pumuluyo kakanda kami itong investigasyon din istorya naman itong pumuluyo nga aras kalibot din naambal to nila wala din sila nakitaan nga anong katao sang amo to nga oras at amo to nga adlaw din amo to kaya ulat mo kami man sang mga additional information sa pamilya sa biktima sa subong wala pa man sila nakakad sa among dugang informasyon. Ano pagpati sa pamilya, sir? Buhi pa ning duwa? Amo mo na pagpati na ilang nga buhi, mas buhi ta. Sa ilang statement, anong ilang suspitso kung nga ginkuha ning duwa? Mula man sila man may suspector motibo nga ginkuha sila duha sinairit, no? Kasi kung kikimba man ang among koordinasyon sa ila, kung may informasyon sila nga ihatag sa amon, amo man tayo naging katuan, kag sila man mismo kaupod man sa among pagkato. Sa inyong investigasyon, yan anong motibo dirihan? So, wala pagit kami motibo nga gindala ko sila tuka kung tuot na gindala sila kaya sa subong wala abi kami makitaan pa nga additional nga witness kuha sa kung daw ginaligar nga upod nila tapos sa mga CCTV footages wala mo kami may nakitaan nga gindala sila sa 4 ka tao kami na sa subong padayon nga pa namon retrieval sa mga CCTV nga makikita o makakuha sang amon po nga insidente kaya sa subong wala kami makitaan nga mga CCTV footages. Hindi ba sir, ang baltong upod nila nga ang pagkuha sa ila daw wala man puwersa, wala mas laging tayaan, wala. mas no, mas laging pakog, no? Wala. Yes, wala kasi nire. Paupod lang dito sila. So basig nga pamati sir ang mga nagkuha sa duwa to, at the same time duwa sir, anong mensahe mo sila sir? Yes, mensahe ko sa ilang kaduha kung ano man, magpuli sila pamilya kagintang-gintan sila kag kung sa 4 na nga pa, ipalit ipapuli na sila pamilya kaya may gapangitam ng pamilya sila. Police Major Ramon Sarona, Hepe sa Police Station number 1 sa interviews ng Aksyon Radyo. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbano nag-report, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:16 na. Hoy, pala uli na kamo. Ang ginikanan nyo, gapagita na sa inyo. Morning, kay Star Mayo bawari na siya. Nagamonitor sa Minnesota State, USA. Tapos na kuno, ang iya bakasyon. Enjoy gida. Si Star Mayo sa iya bakasyon. Wala kami magkitanay kay pagkadtoy sa Waragwagan, natabuan nga wala kita. Kay Dodge Dalida morning, kay Sinika Mahilom kag kay Perla Dalida. Kay Elmer Buyet Villamor, good morning man. Kay Imbong Jukampo kag Kap Bito sang Maaw. Kay Ami Agustines Baron, tamya ko lang kay Chay Luni, kag kay Choy Butsoy Sarabia. Pamilya Agustines Baron, salamat gid. Kay Maribek Jigan Talavera, good morning man. Sige. Kay Mary Joy Victorino Flores Bacawile, good morning. Nagamonitor sa Talisaya. Tamyaw sila ni Mama Mary kag Papa Robert Flores, Barangay Carolan, Kabangkalan. Kay Joart Mandagit Tones, good morning man. Kay Junalyn Ninyal Dikripito morning. Kay R.R. Joy kag Edgar Sipida. Silis Jan Dexter, Kate Bacariula, Karin Guzman, Lager Dikilya, adlaw-adlaw kuno naga-monitor. Kay Abraham Sala Ortiga, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. Dr. Pinoy Squalene Capsule. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mo standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta naton sang Small Town Lottery first draw 12-8. Una nga bula resulta 12 kag 8. Second draw 34-33. Ikadua nga bula resulta 34 kag 33. Third draw 34-21. Ikatatlo nga bula resulta 34 kag 21. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Jackpot 43,763,847.
Ang jackpot 43,763,847. Winning combination in any order 41, 20, 19, 15, 18, 27. Ang winning combination sang 645, 41, 20, 19, 15, 18, kag 27. Sa ilo kita, 655 ang jackpot 63,122,404. Ang jackpot 63,122,404. Winning combination in any order 40, 17, 19, 41, 14, 20. Winning combination sang 655, 40, 17, 19, 41, 14, kag 20. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Kay Inday Blasada, good morning. Kay Diding Alohaminto. Kay Jose Mungcal Torilla, nagamonitor sa Binalbagana. Kay Duart Mandage Tones, good morning. Kay Julpa Caritatibo, morning. Tamyaw ko lang sa akong bana. Happy birthday, Gid. Tamyaw halin sa Bindol family. Kag sa asawa nga si Julpa Caritatibo. Sino gani ngala ni mister mo nga nagasaulog sa iya kadlawan? Kay Kat Kiber, good morning man. Kay Lunel Berhet Saputen, good morning. Tamyaw yada George Salcido sang Makati City. Berhet kag Mabakyaw family. Teacher sang Abiswan. Okay, sa amon principal. Kay Ma'am Kabahog, thank you, Gid. Sige, kay Junalyn Ninyal Decrepito. Si Yung Tintin Ying Nonoy, Jeremy Roger Ninyal, nagamonitor adlaw-adlaw. Salamat, Gid, sa pag-monitor. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Dali lang, may pamangkot lang ko sa inyo. May asma ka ba? Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa,
kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, action reports, afternoon edition, action firing line, kag action night patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. sa City Hall, si Councilor Flor, kinaduso kuno ang pag-regulate sa mga nagabaligya sa kilidalan sa downtown area. Balita City Hall. Detalye si Neopod kay Action Dale Salazar. Action Dale. Bayan nag-action Fred, ginaduso ni Bacolod Councilor Celia Flor ang pag-regulate sa mga nagabaligya sa kilid sang dalan sa may downtown area base man sa proposed ordinance nga ginaprobahan sa first reading kahapon nga adlaw. Ginpahayag ni Flor ang share sa Committee on Market nga luyag si Action Fred nga matagan sang guidelines sang pagbaligya sa kilid sang dalan
para hindi man magpinagusto ang mga sidewalk vendor. Ginpahayag sang konsehal nga sa idalom sa proposed ordinansa, mayara sang Provision Action Fred nga dapat magparehistro sa syudad ang mga sidewalk vendor kag magdesignar sang lugar nga pwede lamang mabaligyaan. Ginpahayag ni Flor nga cover sang ginaduso nga ordinansa ang mga nagabaligya sa dalan Lozoriaga, Araneta, San Juan kag iban pa samtang wala naman diri na laki Passion Fred ang sidewalk vending sa area sang Burgos Market kag Libertad Market. Ato nahatagan sang guidelines ining sidewalk vending para nga hindi na nga pinagusto na lang dira no ang aton nga mga sidewalk vendors dira. Ang una, I think may ara ginaya nga provision for registration no. So i-register ina sila individually. Nabatian si Bacolod Councilor Celia Flor. Life Extension Vitamin D3 mga ka-aksyon, proven and tested ang kaepektibo sang Life Extension Vitamin D. Sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Wow, si Lydia Dibiga, no? Sports icon naton, 57 anyos pa lang nagtaliwan na. Morning kay Roger Burgos, gapamati si Mama Winnie Giray Burgos, Brother Ronald Burgos ang Biscom Compound, kag sa kapian ni Lolita Binya sang Paglaom Binalbagan. Sinimpa Ibanez sa Barangay Tangob, Araman, taga Tangob. Good morning. Kay Ray Flores Barayuga, good morning. Gamonitor sa Don Salvador Benedicto, Barangay Estepania. O taga Barangay Estepania da, good morning. Kay Elizabeth Gamala da, morning Elizabeth Gamala, kag Malaka family. Sige morning da sa imo. Kay Bilini Pamusino, good morning man. Kay Huma Lumina, dira kay Dines Nuestro, may lang nga pagmonitora. Kay Atia Kim Eriman, good morning. Kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning. Gamonitor kami sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Milko Bilio, kay miya ko gali si Brad Mating, kag asawa ya si Sister Nili Nipales ang Isabela, Espanya. Sige, taga Espanya, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Southern Plus Go! Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy sang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. siyempre init sang lawas kung Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo yan? Wala tabla sugpon. Hindi ko na muna mo yung ininit. Naligo mo na muna yung mukha itom. Akon ko rin taman sa init na gini. Oo, taman sa init. Hindi man nga araw-araw. Mado iliteral. Yung ipabagbo mo ka puti ka na yung duban paper. Hindi man na. Galite. Galite. Galite sa skin. Yes.
Ang next action boy, Skin lightening sa galing. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Arap Tubig lang yung gali. tubig. No? Hmm. Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pagidgali sa tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing. Relaxing siya. Ang next action boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara ng mga bugtaw, masakit. Ara ng mga balita. Ara ng mga balita. Ara ng mga balatian. Ginano yung mga cells lagi na papukay. Uy, kubirin yung tadan na yun. Kubiri. Ang next action boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, action boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Di ba may ara tutuligad balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala ng kung may heat. Gulpi lang Nasa naman nato ni balita special. Kung anong una ako nga dapat nabasa ko nga dapat kung unahon i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imong tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi amo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni action boy, naga-reduce man sa kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise ka iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Bro kay init. Oo. Init saya. Ti sala lang galing term hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May mo na siguro. Kadabo pala ligban mo pagida. Ang next action boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy cold. Cold gaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na ko nung ara da. Amo na. Kung nung ara lang Very content ko with si action boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo ya. Kung nung lang ara da. Ay hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog sa December. Ang next action boy, ang hot water naga-relieve siya sa nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose. Nagpandam sa mga abusador nga kapulisan publiko. Ginpanugyan nga magpalabot sang reklamo. Detalye siya niyo pod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Sa ginpadagaan nga change of command sa bagong hepe ang Philippine National Police, ginpanumdumaan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga kapulisan nga hindi dapat mangin abusador o konsuplado sa pagtatap sa mga kinahanglanon sa publiko. Sabay naman sa Negros Occidental Police Provincial Office Action Fred, giliwat man nga ginpanumdumaan ang tanan nga mga kapulisan nga diri na destino sa Negros Occidental nga dapat mangin maayo, mainabyanon sa pagpakigangot sa Pumuloy Action Fred. Sunod diri kay Police Lieutenant Jodicis ang spokesperson sa NOCPO, mismo ang presidente na ang nag-remind sa mga kapulisan nga dapat maging maayo ang ila karakter sa pagserbisyo sa publiko. Dukang padanay katalogo, ang mga pulis ang dapat magserbe ng mga modelo sa Pumuloy Action Fred. Yun ibang mga pulis nga dapat hindi magpanguna sa paghimo sa mga illegal nga mahilikoton, hindi man magpanguna sa pag-abusar sa ila mismo nga komunidad. Nagpanugyan diri sa katalogo sa publiko nga kung kamo may reklamo batok sa mga pulis, ilabi na pagkadto nyo sa police station nga kung hindi maayong pagtatal sa inyo kag valid ang iningiman nga reklamo, may mo kamo mag-contact sa mga hotline ara available sa social media kung sa online. Ilabi na, ini mga hotline nga direct Action Fred dikto sa national government. Bangod nga makasalig ko na Action Fred ang publiko ang katalogo nga ini ginapadalaman diri sa may lokal kag ginatagan nila gilayon sa nagakaigo nga aksyon. To reminding our uniform officers and the uniform members of the PNP that we always to conform, we not to abuse our power or authority as the police officers in definition of that, because we are serving the public, we are to act accordingly and not to abuse our authority as the police officers. Nabatian si Police Lieutenant Jodicis Catalogo, ang spokesperson sang NOCPO. Sa totalan ni matag paramati sa mga mahilig dira maghigop sang mainit nga kape kon kaagahon, isa lang ang aton gina-endorse
po ang kaaksyon nyo. Aksyon Jan Diaz. Una sa balik na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Oy, kay Mary Joy Victorino Flores Makawili. Good morning, pamati si Robert Flores, Papa Robert Flores, kag Mama Mary sa Barangay Carolan. Masiruna Rihida Traba. Morning kay Tatay Tidi Rihida Tisi Galon. Olita Nunez, Bibing Ramos, Mary Grace Crisostomo, kag Lorna Traiso. Sige. Kay Ters Birgara Sanso, good morning. Kay Nobi Magapan, gamonitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kamusta sa kapihanda? Ula gabsin si Munsing Syukonday. Si Joel Perido, si Parecano Rivera, gapit na. Si Pare Lore Apurado, si GC Sindico, si Roger Aguirre, si Jobert Carion, si Mayor Bibitan, kamusta? Ba, minstidaya si Boy Bala, Dot Sullivan, Munit Ruas, Nilson Distrito, si Diok Torres, si Larry Benitez, si Maral, si Pare Ed Jangson, si Billy the Kid Caro, kay Jimmy Candelario, good morning. Malada nga pagmonitor, ba, wala kita ka pamasyar dira sa inyo, no? Basi, sini nga mga semana, basi maka pulo pamasyar kita, maayo-ayo na ang aton pamatyag. Kay Bing Bagatila, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro.
Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa
kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, fantasya. Standard time las 5:54 na. Oy, para sa di kalidad nga serbisyo ha, kadto kamo Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, fantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho. The time, las 5:55. Diri kita, Federal Lending Corporation. Kinaipabalo nga ang Federal Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation isa Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi. Philippine Standard Time, las 5:59 na, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Action Boy Duran. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!